Radio. Aksyon! Radio! Manila. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga opisyal sa barangay nga mapaslawan sa pag-implementar sa road clearing operations, ilakip na sa papanaugan sang penalidad. Duga nga pondo ginpain para sa mga nawad-an sang trabaho bangod sa COVID-19. Sa balita national, price cap sa COVID-19 testing ginmando ni Presidente Duterte. Mega Task Force bukas sa pagbaton sa mga impormasyon para sa investigasyon angot naman sa korupsyon. Sa balita international, kampo ni US President Donald Trump ginapauntat ang pag-isip sa balota sa Michigan kagluyag sang recount sa Wisconsin. Sa balita sa sports, Barangay Ginebra daog batok sa Northport, Batang Pier. Sa balita entertainment, Donalyn Bartolome share sa mga fans ng video sa pag-unbox sa mga gamit ngayong padala sa iya sini nga ex-boyfriend. Samtang sa balita espesyal ato na istoryahan kung nga ang Iloy ang best teacher in the world. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Webes, Nobyembre 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Nagagiho na karon ang severe tropical storm nga Sione matapos nag-untat ini sa paggiho sa nakaligad nga pila ka adlaw. Uli nga nakita ang bagyo sa kalayoon nga 595 kilometros na sidlangan sang Basco, Batanes. Dala sila ang hangin nga nagalambot sa 95 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 115 kilometros por ora. Nagagiho karon ang bagyo sa kada sigon nga 10 kilometros por ora sa direksyon nga naminhan na bagatnan naaminan. Suno sa pag-asa, buwas sa aga o kung sa udto, posible mag-landfall sa Batanes o kung Babuyan Islands ang bagyo. Napaidalom sa gyapon sa Tropical Cyclone Signal number 2 ang Batanes kag eastern portions ang Babuyan Islands. Signal number 1 naman sa pila ka lugar sa Babuyan Islands, northern portions ang mainland Cagayan, northern portions ang Apayao, northern portions ang Ilocos Norte. Sa masunod nga 24 oras ang trough sang Bagyo Sione kag sang Bagyo Rolly ang mga dala sang lapta-lapta nga pag-ulan ang mahuyang tubtub kasarangan kag makaapekto ini sa Pangasinan, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas kag Mindanao. Ang temperatura mabatyaga naman sa 24 degrees to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 5:40 karon nga aga, magatunod naman karon la 5:23 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Isip mangingisda. Good morning na, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang ibang dira kay nabala nga may ginpag-greet sa mga birthday. Palihog lang diri kamo anay message liwat kay wait na maabdan no sang Aksyon Balitang Bayan numero 1 no. Veronica Balyados Ichaus, good morning. Renan Payungayong, Alex Montesa Padayon Giapon, sakay kay Jerel Marandi Gadudo. Good morning man. Bia Jonathan. Sige, ang tray mo kuno agyon mo na to karon pwede na. Kay Mami. Ay, arada. Conversation. Perfect. Hindi lang, may tray na siya to. Oo. Manjo Arneho, Boyden. Ano naman ang boy din? Good morning, no action, Boyden. Perfect. Kaya para shortcut na lang. Condorella, Boy Doors. Boy door. Boy next door. Precious de Cruz de la Cruz. Precious de la Cruz, good morning man. Ma-Earl, sakay Cory Vidaha, may agad si mo Inday. No, inday. Duyada ba? Duyada, wala. Sa Kuwait, no? Elizabeth Kasuyon. Sige, Bik, kada bigay daw. Hindi ko kita mayo, sige. Ay, ano naman. Kay Sir Michael Jun Season, good morning. Keep safe to all Energy Fans Club. Greet nila ko ng batch niya nga si Grace Mustre. Kilala ko na yan. Kag Romel Silva.
Sa Bago, monitor from Parañaque. Puro ko kilala ba? Oh, siyempre kita taga-Bago. Sino lang hindi? Okay, comment down below kung sinong hindi kilala ni Action Boy sa Bago. Si Grace. Si Grace Mustre, kilala ko na. Si Romel Silva, kilala ko na. Si kapid ni. Grabe. May kapid ni siya nga si Ruel. Hindi ka gito gali mano ya kung may mga nugsukot tong makadto sa Bago matudlo ka gid ja. Ni balang boy Duran yara sa kwarto ni liko ka din. Pag sampot mo lang sa Bago, kabalo na dayon. Grabe gid. Aha. Sige. Ma'am Heaven, good morning man. Ma'am Vanessa May, of course. Oo. Makaabot lang ko sa condolence. Condolence gali sa kay Miss S ha, Miss kay Miss S, Suzette Santander. Nagkaliwan ang migo tabla si ang banan niya si Edgar. Nagakuha lang ta paabot sa atos ni condolences no. Si Vanessa Mayo, teacher niya sa una sa Holy Family High School. No? So, sige, condolence lang kay Miss S. Avid listener naman si Miss S. Oo, gani. Oo, gani. Lisa Joy Elon Amoroso. Hi sa tanan nga mga ka-action, especially sa Energy Fans Club. Ka-notice ka mo sang kwan, sang outfit ni Action Eden? Ano mo masiling nyo abi na da? Nga ako naman natripan mo ah. Hindi kami harap managambal nga magnificent ko, no? Hindi ko na maleficent. Nang Daw ka maleficent. utod guro. Daw ka maleficent to ang dating mo, no? Well, Sino ganing maleficent gani? Sino ganing artista da? Si Angelina Jolie. Angelina Jolie. Oo. Well. What a glittering assemblage. King Boy Duran. Perfect! Abi ko anay do ka malditan. Tas siyempre okay kasi at the end gali may kwan siya no. Ka very loving. Erwin, good morning man. Ate sige nagasta sinyas na si JM Bikin, Action GM. Standby na kita sa aton mga balita national. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ilakip na sa papanaugan sa penalidad ang mga opisyal sa barangay nga mapaslawan nga mag-implementar sang road clearing operation sa Nobyembre 16, 2020. Sa interview sa Action Firing Line, kinpahayag ni DILG Region 6 Director Jovian Inhiniero nga ilan na nabaton ang memorandum angot sa pagpadayon sang road clearing operations nga wala gilayon madayon bangod sa restrictions ang patuman sa tuyo nga mapungga ng paglaptas sang COVID-19. Suno kay Inhiniero sa pag-resume sang road clearing, hindi na alkalde lamang ang pasabton sa mga kakulangan kundi mismo ang opisyal sa barangay nga napaslawan agud ini ang maimplementar. Sa bago nga pulisa, obligado ang kada barangay nga regular nga mag-report sa opisina sang DILG nga malapit sa ila angot sa mga accomplishment kag may tubtob Disyembre 15 agod i-identify kag i-report ang mga problema. Sa idaluman sang bago nga pulisa, ang mga lugar ay paidalom sa General Community Quarantine mag-implementar sang partial road clearing kag full implementation naman sa General o Modified General Community Quarantine. Ang siyudad sa Bacolod naka-GCQ status tubtob sa Nobyembre 30. Pauwi ito sa guidelines na ito, diba dati po ng phase 1, ang focus natin ay mga Mayors, correct po. Ginagradean sila, diba? Opo. Sa mga probinsya, ginagradean po yan. Ngayon, kasama po ngayon sa tinitignan ngayon, ay ilang mayor, yung frontliner, ibig sabihin yung barangay. Malaki po ang role ngayon ng barangay. Meron mo kahit kaming initiative, nakapaloob sa guidelines, na included yung advisory ng January 8, punong barangay, sa illegal structure and construction ng Ang kabahin sa pahayag ni DILG Region 6 Director Jovian Inhiniero.
Nagpasalamat naman si Bacolod Mayor Vilio Lunardia kay Presidente Rodrigo Duterte sa bulig nga ginhatag para sa kampanya kontra COVID-19 sa syudad, ilabi na sang nagsaka ang COVID-19 cases sa bulan sang Agosto kag Setyembre. Nasaad sa sulat sa alkalde ang madasig nga tikan sang presidente kag ni Senator Bongo matapos nga nagpangayo sang bulig ang syudad nga nagapakita nga nagasuporta ang mga ini sa tion nga ang syudad ang yara sa kritikal nga sitwasyon sa pagpakig-away man kontra COVID-19. Sunod sa alkalde, dako na bulig ni IATF Visayas Chief Implementer retired Major General Mel Feliciano kag iya asawa nga si Mia Feliciano sa pagtukod sang sistema sa Emergency Command Center kag paghana sa team sang syudad para tutukan ang virus. Dugang pa ni Lunardia ang intukod nga EOC ang nagaserbe nga Practical Academy sa iban nga LGU sa Negros Occidental nga nagsaksi kung paano ini naga-operate para makatukod man sang kagalingon nila nga anti-COVID response organizations. Nagpasalamat man ang alkalde sa presidente sa pila ka mga medical personnel nga ginpadala sa DOH kag Philippine Army. Nagpasiguro si Lunardia nga ang core team sang syudad sa EOC ang magapadayon sa pagpatuman sang operation strategy nga curb, contact, contain, care kag connect. Ginanunsyo naman ni Congressman Greg Gasataya nga mayara sang dugang nga pondo ang Dolly Region 6 nga 157 milyones pesos para sa pagpatuman sang COVID-19 Adjustment Measures Program kon CAMP. Suno kay Gasataya, ini nga programa ang para sa manawad-an sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic kag makabaton sila sang tag 5,000 pesos nga ayuda. Madumduman na nawagan si Gasataya pagi siya privilege speech sa Dolly nga magpain sang dugang nga pondo sa sining nga programa matapos nga madamo pa sa mga pumuluyo ang wala naka-avail sa sining nga programa sa riyon. Ginpaatag ni Gasataya, prioridad sa Dolly ang mga nag-apply sadto sa programa apang wala nakabaton sang ayuda bagud naubusan sang pondo kag nag-apply man sa SSS apang wala man nakabaton sang bulig. Suno kay Gasataya, dapat liwat nga magparehistro online pagi sa reports sa .dolly.gov.ph. Nagapasalamat ang kongresista sa tikang ginhimo sa Dolly matapos nga iya ginhimo nga privilege speech kag ginpasar nga resolusyon ang nagapangabay kay Dolly Secretary Silvestre Bello III nga buligan ang mga establishmento nga wala nakabaton sang benepisyo sa camp kag sa gobyerno. Personally, kapasalamat yun. Nagpatigayon kita privilege speech last May. Then nag-file man kita resolution. Address sa Dole nga ma-address ang panawagan sang mga empleyado diri sa Bacolod, Western Visayas, na naubusan sang pondo. Ang kabahin sang pahayag ni Congressman Greg Gasataya. 13 lamang sa 858 ka mga swab specimen nga ginpadala sang syudad sa Bacolod sa Cebu City ang nagpositibo sa COVID-19. Ining kabahin sang ikatatlo nga batch sang surveillance testing nga ginpatigan sa emergency operation centers o center nagligad nga semana. Sunod kay City Administrator M. Ang yara lamang sa 1.5% ang positivity rate nga magkabig low kag maayo ini nga balita. Ang mga ginpaidalam sa surveillance testing ang ginalakipan sa dugang nga mga market vendors, market personnel, mga nagatrabaho sa sectoral office concerns, mga contact tracers kag barangay health workers. Ang EOC ang may plano pa nga magpatigayon sang surveillance testing sa iban nga mga sektor, lakip na diri mga drivers sang food delivery services. Out of 858 samples na ginpadala natin for testing, 13 ang nag-positive. So may positivity rate na 1.5%. It's low, which is good tayo ang result ng ating surveillance testing. Si City Administrator M. Ang. Nagreklamo naman si Barangay 19 Officer in Charge Angel Uberas batok sa ginsuspend nga kapitan nga si Kim Peramo matapos ginhold sa Bacolod City Water District ang certification nga ginpirmahan para kuntani sa koneksyon sa tubig sa relocation site sa Purok Pedring sa Barangay Estefania. Suno kay Uberas, nag-umpisa na sa pagpatukod sa balay ang relocate na pumuluyo sa Barangay 19 kag ang certification importante para mabutangan na sang linya sa tubig ang among lugar. Apang ginkadismaya ni Uberas matapos nga pirma ni Peramo ang ginapangita sa piyak sang status nga suspendido bangod sa isyu sang Social Amelioration Program. Nagdepensa naman si suspended punong Barangay Kim Peramo sa reklamo ni Barangay 19 OIC Barangay Captain Angel Uberas. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginklaro sini nga siya ang presidente sang
ADHOC Committee sang Our Lady of Guadalupe Homeowners Association sa mga napahamtang sa Purok Pedring, Barangay Estefania kag indi si Uberas. Klaro man ni Peramo, hindi issue ang suspensyon bilang kapitan agon magperma kag maghatag rekomendasyon sa mga pumuluyo sa Barangay 19 para sa pagproseso kag sa baylo bilang presidente sang asosasyon. Siya ang gintagaan otoridad sang Del Rio Realty nga kag ni Mark Yanson para magperma sang certification para sa koneksyon sang tubig sa Pedring relocation site. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, padulong na sa Mindoro ang 8 ka personnel sa Sineco nga kabahin sang Warrior of Lights nga programa sang electric cooperatives nga amo ang magabulig para sa pagkayo sa linya sang kuryente nga nagkalaguba bangod sa kalitan sang bagyo. Suno kay Sineco President Dwight Carbon, ini nga personnel ang pamunuan ni Engineer James Vincent Utana bilang leadman kag ginalakipan sang 5 ka mga linemen, boom truck operator kag isa ka driver ka groundman. Doon pa ni Carbon, ining inisyatibo ang kabayan sa programa ginahimo sa nagkalaylayan nga mga electric cooperative sa bilog nga pungsod bilang pagsuporta sa ila kaupod nga nagakinahanglan. Ginklaro sini nga magalawig sa isa ka semana ang pagtener kapag trabaho sa mga crew sa lugar apang mahimo man nga ma-extend depende sa sitwasyon. Sa nabaluan nga isa ang Mindoro sa pila ka mga lugar sa Luzon nga nahalitan sang Bagyo Rolly. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal. Alright, good morning Liwat, Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning man sa tanan nga EFC ko na. Erwin, good morning.
May Rose Amolo, hello, good morning. Monitor lang sila ko, no? Rizali, good morning, pre ko, no? Si Rizali. Kumari ko na. Perfect. Kumari ko Kaya na sa preya ka mo. Malaysia. Wow, perfect. Oo, kumari mo na. Si RR Mantua Regino, hello, good morning. Watching with Mayor Aranda ko, no? Good morning. Ay, nagsaka ito yung man. Si Jerthel Jumayaw, good morning. Matugnaw Humayaw? nga. Hindi pwede humayaw? Samon Jumayaw. Sa Takuling. Oo, matugnaw nga aga sa mainit nga kape kag sa Black Lady. Nga si Aksyon Eden. Black Lady. Tanungan nyo ba lamang ano? Ay daw lain ang interpretations ng May iba. na lang ng Black Lady sa tawag ka Black Eden. Gani, Black Mami Eden, ano naman? Aljun Hedukos, good morning. Hambal ni Sir R.R. Montua, patamyaw nilang kuno si Mamang Lina Espigol. Inday Blaza, good morning. Ray Bautista, Aljun Hedukos, pag-greet nilang family Hedukos. Annie Raffles, of course, good morning from Okinawa, Japan. Inday Che Zapanta, Beth Tumangan, good morning, Action Radio. Watching sa Purok, Acacia, Barangay Napoles, Bago City. Lani Mitokwa, good morning. Live from Isabela, may aga lang kay Ann Locsin o Yangorin, nga na home quarantine ko no, sa sitio Toloto, Linantuyan, Gihul nga, Negros Oriental. Na quarantine? Oh, inom ko no permi, ma'am, linaga nga, luya. Philip Laurente, good morning. Hambal ni Veron L, good morning man ko no. Gerald Gadudo, good morning. Ma'am Jean Oseser, Terry Simproniong, good morning. Johannes Romel, Preboy, good AM ko no. Sino na? Si Johannes Romel. Okay. Good morning, man Si Elizabeth Kasuyong, good morning. Evelyn niyo po mas Happy Negros Day. Negros Day sumo no? Oo. Al 5 de Nobyembre. 5 de Nobyembre. Sa mga taga-Bago dati, wala kita na Canon Festival. No? Sa mga taga-Silay, kuwan man happy Al 5 de Nobyembre, man. Next year naman Diba? Sige. Happy birthday gali sa akong amigo, sa akong boss, Martin Torres. Good morning, boss. Happy birthday. Happy birthday karon nga adlaw. November 5 ni kami nalipat sa birthday kay November 5 gidya mo. Oo. Fiesta sa Bago, no? Perfect. Happy birthday, boss. Edwin Miranda Senior. Good morning kay Phil Alonsagay. Amigo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. I don't know kung sa Tokyo gid man, no? Kay Ma'am Eleanor Fukuda dira. Good morning, man. Aljon Hidukos, nabasa mo na nino? Yes. Annie Raffles from Okinawa, Japan. Dito ka na kay kay Ophelia, kay Dennis Richard Galida. Nagibas masunggol siya, ginag-skipan mo. May ara naman siya. Oo, may ara naman siya pasabog, basta habla. Dahil lang, kung taon ko na sige. Layo, nagali ang imong nalambutan, Aksyon Eden. Dira na ko. Dira ka na sa kay si Cory Vidahan, agyan mo na? Yes. Okay. Ari si Dennis. Ka-exciting. Sino ayhan madaog? Si Joe Biden? Ano yung kanta mo? My day, you're showing me my directions. Joe Biden, my day is showing me my direction. Coming to me and give me True. inspiration. Or si Come, they told me para tatram-tram. Pamula pa tayo diya. Magiging si... Damo na Kadaw siya bala oras. Uy, nakapanamog na ni siya sa amunin nga mga oras. Siya, mga isda mo da na pambuburan mo. Nakapamubod na ni siya. Diba? Nakabangga siya na. Sige. Alam. Si Marie Rizal Leo, wala piyesta. Di mo sa Bago, balo ka naman nga COVID, no? Oo. Ophelia Galero Arce, greet niya lang si Engineer Felix Villatura sang Silver Dragon. Greet niya na kanunga wala na siya utang sa mga employees dira sa Silver Dragon lang sa utang. Maninoy mo, greet anay. Maninoy Jerry, good morning. Kagay Maninoy Chanchang, hello. Damo mo lang siya boys, so good sa ko. Ako ya ang gahambal nga Maninoy ko na sila. May araw ko yung kilala nga nagrepresentar yung mga... Nagpresentar? Oo. Nagpresentar ka maihada? Sige na lang Maninoy, nonoy, manggubat. Maninoy mo na ko. Ilagan sa liga. Maninoy mo ko Maninoy mo ko. Tiyo mo problema. Sige. Standby kita na sa mga balita national.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:29 sa atong gali pagpabakod pagin sa atong lawas batok sa mga pamalatian ang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based. sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa DOH kag DTI nga magtalana sang price cap sa COVID-19 testing. Sa idalom sa Executive Order number 118, ang DOH kag DTI ang magadeterminar kag mag-formulate sang price range para sa COVID-19 test kits nga usaron sa mga ospital, health establishments, facilities kag laboratories. Nasaad sa Executive Order sa Presidente nga ang price cap ang mangin kabahin na sang standard kag requirement para sa pagkuha sang lisensya kag accreditation sang ospital, mga laboratorio, health establishments bilang mga COVID-19 centers. Pila sa mga miyembro sang gabinete ni Duterte ang una na nawagan nga overpriced ang pila ka mga COVID-19 testing sa pungsod. Sa naibaluan sa pagbukas sang turismo sa pila ka mga lugar sa pungsod, gina-require na sa karon ang negatibo nga COVID-19 test results. Bukas naman ang mega task force sa pagbaton sa mga impormasyon gikan sa publiko para sa investigasyon angot sa korupsyon sa gobyerno. Sunod kay Justice Undersecretary Emeline Aglipay-Villar, ang mga tawo nga personal nga nakasaksi sa corruption activities ang pwede nga magtestigo sa tion kay pasaka ng kaso batok sa opisyal nga involbado. Dugang pa ni Aglipay-Villar ang mga posible whistleblower nga nahadlok sang ila seguridad ang pwede makapangay sang witness protection program sang DOJ. Ang task force ang natalana nga magsapol subong nga semana para talakayon ng Operations Center kag may baluan ang proseso sa pagbaton sa mga impormasyon. Prioridad sang task force ang PhilHealth, DPWH, Bureau of Customs, BIR kag Land Registration Authority. Mas gina-prioridad karon kung ginahatagan sang prioridad ni Senator Panfilo Lacson nga mahatagan sang dugang nga pondo halin sa gobyerno nasyonal para sa 2021 ang mga local government units nga naapektuhan sang Typhoon Rolly. Sunod sa senador sa baylo nga pagpasaka sang pondo sang National Disaster Risk Reduction and Investment Office, mas maayo nga i-realign inayagod ibulig sa mga LGUs nga nagakinanglan sang bulig bangod sa halit nga nadulot ni Rolly. Doon nga pa ni Lacson, ipangabay sini sa Department of Interior and Local Government nga magpasa sang listahan sa mga LGU nga benepisyaryo sang bulig, ilabi na ang may local revenues o kung ang may 4th to 4th class, 6th class nga mga munisipalidad. Base sa National Expenditure Program para sa 2021, may 20 bilyones pesos ang intigana bilang pondo sang NDRRMF. Kumpiyansa naman ang Malacanang nga wala sang dako nga pagbago sa relasyon sa Pilipinas sa Estados Unidos sa sinuman ang magdaog sa American presidential election. Nagapati si presidential spokesman Harry Roque nga madasig lamang maka-establishar sang maayong nga relasyon si Presidente Rodrigo Duterte in kaso magpungko ang bag-o nga presidente sang US. Sa naibaluan, nagapada ng eleksyon sa tunga nanda incumbent US President Donald Trump kag Joe Biden sang Democratic Party. Ang masunod nga US President ang magapanumpa sa Enero 20 tuig 2021. Ginpangabay sa Professional Regulations Commission nga tugutan ang mga ginpili nga education sector stakeholders nga maka-access sa mga nagligad nga questionnaires nga gingamit sa licensure examination for teachers. Agud ini ang ma-evaluate sa tuyo nga ma-improve ang teacher education sa pungsod. Sunod kay Senator Joel Villanueva, wala malakip sa pulisa sang PRC nga mag-release sang nagligad nga let items apang madamo ang nagapamangkot sa karon sa PRC nga magpagawa sang kopya para ma-review ang mga eksperto. Ginasuportahan naman ni Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines Managing Director Joseph Noli Estrada ang ginadusot ni Villanueva. Kagin pahayag nga wala naman ginadumili sa layi ang amo nga tikang.
Sa katapusan nga Balita National, ginhangkat naman ni Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaites si National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. nga basahon ang tanan nga measures nga gin-author kag i-check kung mayara diri ang nagtugas ng paandam sang national security. Ginimo ni Gaite ang paghangkat matapos ginpahayag ni Esperon nga ang miyembro sang Makabayan Bloc ang ginamonitor bangod sa ginasuspetsuhan inimical acts batok sa national security. Sa live briefing sa itong Martes, ginkumpirma ni Esperon nga ginamonitor sang gobyerno ang mga miyembro sang Makabayan Bloc. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag para sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dugdumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na dili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangitagan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ningko Good morning dra kay Nene Fe Campaniel. Good morning sa imo. Maninay. Nakapamahaw na si Felix Campaniel. Perfect. Karon mabuti sa karon mas linom sa gutom ko. Way ka to na mahaw sa inyo balayaw. Nalo. Sige, agad malusian ka kita karon. Naninay mo, Nene. Oo, maninay ma. Good morning kay Dina Magbato Malabago. Good morning kuno Action Boy and Duran. And Duran. Kay Lala, good morning. Tino-tino ni or tino-tino? Tino-tino, guro. Kilala? Di ka naman nakadali na si mo? Oo, ano na kay Lala. Tapos kay Tino-tino. Okay. Oo. Sino niya si Johans Rommel? Oo, masikuhan ko gina siya karon mo. Sige, si Dennis na nabala siya. Okay? True. Dili na kuya kay Harry Tenerife, may aga. Mga ka-aksyon, naraya piyoged, watching from Zigzag 1, Luz Viminda, Puerto Princesa, Palawan. Sino na? Si Harry Tenerife. Sir Edwin Pineda, Midnight Out Attire. Ay, Midnight out attire. so umbot silingon wakuha kay Midnight Out. Muna ginuguwa mo kuno sa mga midnight. Kaya nakita mo na da? nakita ko na. Perfect. Albert John Ambino, good morning man. Caitlin Nang, oy, Tita Eden, magagali ha. Good morning makuno hambal ni Tita Michelle Bikin. Ginatamyaw sa ni Tita Michelle. Hindi ni Thea ang butang niya. Eden, tita na sa. Tita na sa kadamo na sa iyang mga. Sabi ko anay ako na Thea. Hindi ba nga Eden Thea ka? Yes. Kaya wala na to ang kuwan eh. Dulce Corazon. Wala na to. Nenita Menyes. Kaseksi sa imo mo den. Kilala ko na Tita Nita. Hello. Naidlaw ko sa imo nga luto nga dinuguan. Okay. Smile Albanese. Good morning. Merly Dolido Magallanes. Watching live sa Hong Kong. Jocelyn Liboon Dispoho. Sa kay Joanne Cabaya. Greet ko lang upod ko sa Manville, no? Damo din sa mga upod sa Manville actually.
Marisa Lisita de la Cruz, Gracia Harita Horvidalia. Good morning man. Earl Buerial. Kape kag pandesal subong. Good. Sige. Arman Yusan Tres Reyes, good morning. Watching and listening from Talisay City. Smile Albanez, Richard Daet Pacheco, Garth Maravilla Cacnio. Good morning. Hambali Dennis, tapos abmi amo na pagpamubod, nakasked na ako no. Ay, very good. May ano siya gali, may timeline siya. Pagpamubod, Time management. Panamog. Grabe. Panamog. Christine Menyes Villalobos, June Marie Radok, good morning. Watching live sa La Castellana. Dondi Tabaque, Nong Boy, good morning kuno from Panukoy with love. Oo, si Dondi Dondi sa Santa Claus. Dondi Tabake. Hindi, may lang Nong Boy, hindi Nong Renats. Taga Panukoy niya. Ay, gali. Taga bago, galing ka Renats, yun, no? Wala pa ang Isko? Wala pa. May pa Isko. Isko! May pa! Laka-laka, Faction Boy, limited sa iban ng mga Limited na lang. Pang dining date dinner 1 ang OOTD Minis George. Grabe, doon ka social. Pag isang dining date dinner 1, may 2 pagali. Siling ni Vanessa. Hugh Christ Gabriel, kapi sa DK, kapihan ka no lang Carlota. Good morning sa masukita sa City Health Office, Water District, Police Station, kag sa Fire Department. Perfect. Amo ni mga suki, agoros kapihan? Oo. Pila kadlaw makahapit ko das kapisi mo. Ako man. Kalapit sang La Carlota. La Carlota. Pinky Teruel, watching from Barangay Villamonte, no? Kaginlaktawan mo action boy si Jesseline Andrada Tiangson. Good morning sa from Barangay Mansilingan. Barangay Mansilingan. Okay, sige. Good morning sa inyo tanan, dira, no? Iban karon naman. Kung may time pa kita, standby na sa aton dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Sa detalye na sa Balita International, nagfile sa reklamo ang kampo ni US President Donald Trump pagod mapauntat ang pag-isip sang balota sa Michigan para sa presidential elections. Sa payag sang grupo, luyag nila nga ma-review ang mga balota kag ginbuksan kag inisip samtang wala pa sila gintagaan sang access. Sa karon wala pa sang klaro kung sino madaog bilang bago nga presidente sang Estados Unidos, bangod pa dayon pa ang counting of ballots. Si Democrat Joe Biden ang nagapanguna sa Michigan kag yara na karon sa 92% nakasulod nga resulta sang boto kag nagpangabay man ang grupo ni Trump nga magpatigayon sang recount of ballots sa Wisconsin. As of 7:42 subong nga aga action boy, electoral votes ni Biden 7:42 diri sa Manila, oras sa Pilipinas. Ang electoral votes ni Biden ang naglamot na sa 264 pero 270 to win ni action boy. 270 to win. Samtang si Trump Anom na lang ko na mo. 214 si Trump. Samtang sa popularity votes, si Biden ang naglambot na sa 71,189,988, samtang si Trump ang mayara sang 68,095,370 votes. Galing kayo ng popularity vote ni doesn't matter ni. Ang matter is the electoral votes. So anom na lang, isa na lang naka-state. Yes. Ang nabilin pa gura mga Pennsylvania. Mga dira-dira. Muna gura nabilin. Pero ti basi ang Pennsylvania kano swing state ni sa swing state ni siya mo. Pero ti basi action boy mag-proceed ni bala ang gin-file nila. Kasi may delay pag Madili-delay siya bro ng mga file na sa mga fraud na iya do kalayo na yes. Sa Amerika ya do kabudlay na sa mga mag-file ka din. Si Pilipinas gani wala na kita sa PAC mag-file ka din dinayaay nga kaso. True colors. Sige, balita negosyo. Ginpagwa sa Philippine Statistics Authority nga nagnubo sa 79.8% ang self-sufficiency sa Pilipinas kung bugas ang paghambalan. Sa report, mas naghuyang pa ang kapasidad sa pungsod sa pag-produce sa bugas kag ini na ikatatlo nga sunod-sunod nga tuig kag nagasalig na lang sa rice importation. Suno sa PSA, ini nga data ang gikan sa reduced shares ang domestic production sa supply sa Pilipinas, samtang ang share naman sang rice imports ang nasaka nga isa sa epekto sang deregulation sang rice trading sang administrasyon Duterte. Apan suno kay Department of Agriculture Secretary William Dar, apektado man ang mga mangunguma bangod sa barato nga baklanay sang humay nga nagabalor lang sang 11 tub 15 pesos. Sa aton nga foreign currency exchange rate,
Ang US dollar may bailo nga 48 pesos and 33 centavos. Singapore dollar 35 pesos and 59 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 23 centavos. Ato naman nga balita entertainment, Action Boy, are trending ni Subong, especially sa mga millennials. Wala kayo nagahibi si Donalyn Bartolome, singer ni sa actually. Samtang nagpatigayon siya sang unboxing sa mga gamit nga ginbalik gali Action Boy sa iya sini nga ex-boyfriend. Sino na si Donatella, man? Donatella? Sino to? Donalyn Bartolome. Si Donalyn. Oo. Basta singer ni siya. Si Donatella, doon sa kama na iya. Lain pag na iya. Sa mga... Chimpo mo na iya. Ang mga baon na blang nag-aaway, blang ganina. Ninja Turtles. Donatello, gali Donatello. Na, tingin bayi mo. Donatella. Ang vlogger, Action Boy, kag singer, nagdesisyon nga mag-unbox sa adlaw sang All Saints Day. Para unbox man, anong namin mga unbox? Di kagin padala siya, naka-box, di ba? So ginpabuksan niya na? Gin-unbox niya mo, okay. Kadungan sang All Saints Day, Action Boy. Tisunod kay Bartolome, bukas ini sa iya nobyo, sang sila pa, 5 years sila Action Boy mo. Pero nag-break sila. Pero wala niya gid yung pangalanan, iya nga ex-boyfriend kay private person kuno. Tisunod kay Bartolome, gintago sini sa iya kagalingon ang tanan kuno nga sakit niya nga nabatyagan for the past 6 months, Action Boy. Dahil syempre nabudlayan siya mag-move on kay 5 years sila nga daan. Kag bisan pang iya nga mga abyan kuno Action Boy wala kabalo. Ang iya di bala ginambal Action Boy ari lang do para sa babae bala do kasakit hambalya. I still wish you find the right one who can give you everything I can't. I'm sorry, what I could give wasn't enough. Tapos ang bali Action Boy, because my love for you is true, and true love is when you want the one you love to be happy, even if it means it's not with you. Good morning, Action JN. Ay, sorry. Doon nadala ko ano mo kayo mo yun? Ang mga hugot ni JM, ginbasa mo naman na. Oo, okay doon may nakita ka, di ba? Sige, balita sa sports. Daog ang Barangay Ginebra, batok sa Northport, Batang Pierre, sa ila hampang kagabi sa score nga 112-100. Ang hampang ginatigayon sa gihapon sa AUF Sports Arena sa siyudad sang Angeles sa Pampanga. Gindayaw naman ni Coach Tim Cone ang team kana pasalamat sa ilang efforts para sa hampang. Duha pa ni Cone, madamo pa sila sang dapat nga i-improve. Sa hampang nakakuha sang 13 puntos sa 7 ka assist si LA Tenorio, 5 ka rebounds kag 7 ka assist naman si Mariano, si Aguilar. Ang may 13 puntos kag 8 ka rebounds samtang 11 puntos, 6 ka rebounds kag 8 ka assist naman si Scotty Thompson. Sa piya ka bahin gipangunahan naman anday Stan Hardinger kag Kevin Ferrer ang Northport tapos sa kakuha sang tag 23 puntos. Balita Espesyal! Alright! Happy Thursday sa mga Aksyon. Kining nimigot 1 ball galyo kuno Pennsylvania Trump. Oo. North Carolina Trump, Alaska Trump. Grabe Ang no. Pennsylvania isa sa swing state, no? Anyway, nawantan ning resulta. Ano ganito Pennsylvania to ginang nambal ta? Yes. Georgia Trump man kuno. Actually, tanaw na to na kay 264 na si Biden, no? Yes. Isa na lang ka-state actually ang kinanglan sina. Isa lang guro nga mga state ba lang matag 10, 18. Amo nang ilan ng mga electoral votes no? Good morning dra sa kay amigo naton One Ball Gallo. Excited man kami diri sa Pilipinas sa pagbantay ni sang US election, no? Kagawan ulay abalahon may aga Jonel Halyurina, Remia Garcia. Good morning man. Sige. Kumusta ka tunda nga? Balita Espesyal. Balita Espesyal. Direct Direction Boy, actually, credits ta niya kay Counselor Israel Salanga, Action Boy. Istoryahan ta ko nga ako ng mga Iloy, ang best teacher in the world. Okay. Kaya di ba, malila, first teacher mo ginaya. Ang imo nga Iloy. First teacher. Kay kabalo Action Boy, tungod gintudloan kita nila sa mga amusin ni. Una, Direction Boy, anatomy. Anatomy. Kay gali ka mga kay ang Iloy mo. Mata ang ginagamit ko may ginapangita, hindi sungad. Ano to? Mama, di nga nito nga kon nga chinilas ma. Pangita ada, ma di into bala ma. Mata ang gamita magpangita kay hindi sungad. So anatomy. Anatomy. Parts of the body. Perfect. Grabe. Study of the parts of the body. Teacher anatomy. Dito di na tudloan ita dapat ano kay sungad mo lang ang kapangita? Oo. So tudloan na ka nga ang dapat kung may pangitaon mangita kasi nadula ka sinilas mata. Anatomy. Diba? Sagad Action Boy. Who is anatomy?
Ano? Who is anatomy? Who is anatomy? So, who is anatomy? To me. Sige. Alam. Ikaduwa, sanitation, action boy. Sanitation. Tagluan kita sa mga iloy Patino. Sorry lang sa word. Pero mo giniyang ginagamit sa sa mga iloy. Mamo nga ko to tani. May namian ko to bala nga bayo. Ano ma-charge sa akin? Kapag mas on kwarta. Ano ma-charge sa akin? So, sanitation. Kaya na. kwarta, higko mo. Grabe no. Una. Doon kalayo nga koneksyon ako. Sige lang malang. Ay, katatlo, direction boy. Adoption. Adoption. Adoption as in O? Adoption. Oh. Adoption. Ano na sa? Amala na. Gakadlaw na ko kay kuha gid mo. Kuha ni Ems. Mga alas 9 na gani, mga alas 10. Bulog tara ka mo da! Bata ka mo sa presidente. Adoption, maging pa-adopt ka mo. Pa-adopt sa presidente. Balango na ka muna ng oras ito mga bata ka mo sa presidente. Ang bata sa presidente, adlaw na kabugtaw. Buta? Hindi pa kami friends ni Kitty Duterte. Sino si Kitty man? Bata yain. Ano yung Duterte? Kaya wala ko action boy. No, mga bata ka mo sa presidente. Kaya kung bata ka sa presidente, adlaw na kabugtaw. Grabe no, grabe. Hindi na sila pag kaya mo na ilay mo. Grabe yung mga comparison sa mga iloy, no? Ari pag pinakabongga. Kung adlaw ka na mabugtaw, bata kang isang presidente. Grabe no, tistinga. Pag balango na ka mo dado, mga bata ka mo sa presidente. No na yung man. Di ba experience mo sa action boy? Grabe no, tinga presidente ka dyan. Di bata la sa artista. Hindi pwede ka bata sang mayor. Oo, presidente ka dyan dayon. Okay, super level up. Ang next direction boy, history. History. Na, mo action boy. Manang tani, mo man 100 pesos ang balon ko. Kami. Ay, sang gamay ko, piso lang gani. Sa unaya, piso lang yan ang balon. Kaya paiguon ko pa na ang piso. Kuhaan ko pa na plite ko. Dra ko pa na plite ang pisos. Dra pa na may break time pa ko. May lunch pa. May gani sa una kaya ko bakal pa papel. Kaya bagsiling sa una nga get 1/2 sheet of paper. Kaya silin lang ko yung sugay ko da biso. Sa una-una na. Kamu yung subong pasalamat kamo. Ito nga alam ng papel. Kalain, no? Pesos, hindi pa kaigo si mo. Kaigo ka na sa ng pesos. Di ba, no? Isang una. Kahit isinintumos pa malang tayo. 25 years ago. Di kikaigo pa madanan. Ang mga action boy. Ang ikalima, dira. Ikaw, ano pinakamataas nga balon nga na baton mo? Hasta college? Hasta saan ka? Drita bisang elementary ka, can you remember? Sa elementary ka? 50 pesos. Grabe na nang imo. Ano ka tuig na yaman? Siyempre, kaya yung sandwich tuya sa chimpo, kaya 10 pesos na tuya. Di 50, ti may lunch pa ko. Amin mo pinambalon ko sa grade elementary ko? Hindi kumparar mo niya pala yan. Amo gani ka marang Pila. 25 centimos. Oh, grabe. 25 centavos sa 10 centavos, ha? May kambyo pa na ay. Makabakal ako na agugo. Tagpila 5 centimos lang iba. Guro mo na guro agugo. Guro mga G's. Kapoy mo na tipon sa una sa mga Gison kag 5. Ay, hindi na yung kapoy sa amon sa una ya. Kung may 20 ka sa una, guro do 1,000 na nasubong. Kung 20, kung may 20 ka sa una yan, ikaw na yung tikaldo. Da bata ka na sa presidente yan. Kung may 20 pesos ka na. Grabe no? May amo ka na iya. Pero so na gani, so na may 5 so na lagko pa na iya. Okay, 2 pesos subong. 2 pesos subong na. Agagmay na gani subong ang pesos eh. 5. Lagpad pa ginada yang may 5 centimos so na. Grabe ba? 2 stress. Kilapad-lapad, grabe na. Ang next action boy, agriculture. Ang bansang Iloy, kada mumho nga ginakaon, ginapangabudlayan, ubusan nyo na kaon. Ubusan nyo na kaon, ha? Dapat wala may mabilin. Dapat ako, anong ginsukad nyo? Ubuson nyo? Hindi kay... Kung magkaon ka, hindi kaya ginapangabudlayan na, dapat yung dapal, gin. So magkinamot, dapat kaamo ginamag. Dapal gid magkaon, no. Grabe, no? So una ya kapag kiginaya mga parents, so una ya dagdagan ka bala mga mumho bala no usik bala. Hindi na pwede nga may usik ya na sa inyo kinanaan. Kay ti ginabakal sininti mo siga vary in action boy. Ti ambal gani ni Ems Aboso yaho. Ako yasang elementary pa lang native coffee na ang ginapabalon sa akon. As in black coffee gid ko no. Siya, ay. Grabe no. Sa elementary sa coffee. Tinga
tingala, kung man yung tay, kibot mo siya, subong si ko niya kayo. Ang nervyos. Ang nervyos, hanid pa sa elementary, gali. Maperte mo na yaman. Kahit wala balon, action boy mo. Tipong piyan-piyan ko, no, black coffee. Okay? Ang next action boy, kaya ang iba next sa dawig, pa ni mo hasta pa 23. Ang ika number 6 nato na action boy, generosity. Pero makapulos ni manghod. Ang manghod, okay. matiyanta. Yatag sa manghod mo, ha? Sige, ha? Gida makatilaw, kagid karon. Kung magulang ka, tapos miyatag si mama mo, yatag na sa manghod mo, kay dako ka naman, sige, gida pala. Katilaw, kagid ka. Action boy, no? Grabe. Generous ka sa imo manghod. Oo, generous ka. Yung tudloan niya kagani, nga mga generous ka sa imo manghod. Diba? Grabe nga mga tudlo sa ngaton, yung mga ilo. Yata na sa mga... Hambal ni Alite Delan, alitos ang una, may 20 pesos ka, lingin na ulo mo kung paano mo gastuhon. Mutsakto na, oh. 20, ako yung nakauyat ko 20 pesos ka balon, guro. Proud na proud, ginamang libre ka na, no? College na ko, guro, ay. Subong yung action boy, grabe, pag idyat Tiko, ako pa damplite ko. Tiko, ito pilang. Bago pa ko, makulot pa kong skula. Di pilang mo na ito plite sa una. Sa dumduman ko sa una daw, sa kuhan ko ng plite, guro 2 pesos bago makulot, ay. Grabe, no? Di ba conform mo 4? Ang kuhan sa to, ang ano blang, hindi pasay, ang round trip na blang. Daw 60 centimos. Dason, kung estudyante ka, dos lapi na o 40. Ay, labongga. Grabe, no? Namin yung live sa una yan, kabrato. Brato. Kaya tiyari mo, ang balos, ang values, ang kwarta mo. Tapos sildo mo daw, 30 pesos ang bulan. 30 pesos, pulo. Depende, man action boy. Okay, right. Sa Sabado naman iban, daw ka namin. Oo, sa Sabado naman iban. Kaya sadya, damo kita action boy. Kita mo kakutango gari ka na. Sige, Elwin Havilosa, good morning kuno hambal ni Juan Bolgallo. Bakasyon na to sa kunanay sa sa Las Vegas, sa Nevada. Nakabakasyon ito si Elwin sa kay Juan Bolgallo. Jonel Halyorina, maayong agaman, kay Gary Lake, Manzanida, Lisa. Sir, good morning. Action boy, sugpon ko lang. Kay kung kaina, balsang isa de. May 20 pesos ka nagalibog na kung diin mo gaston. Subong ya, hambal ni Kuano, Jerthel Humayaw. Subong ya, may 20 ka, galingin man yapon ulo mo kung paano mo gasto. Ay, galingin ulo mo, paano mo paigoon. Paano paigoon. Grabe. Sige, okay. Sa Sabado naman with Aksyon Eden niya. With Aksyon Eden. Yes. Aray kita mga kamiyan, maka-aksyon sa dason niya sa sining Sabado with Aksyon Eden. Buwas ya, balikay kita ya with Aksyon. Ate, sige. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman diring news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Happy weekend everyone. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ay, hindi pa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,